Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kayo malantok sa kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Baluwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. OIC City Health Officer magarekomenda nga hindi pagpagaon sa balay ang wala na bakunahan. Mga pulis sa Negros Occidental nga wala na bakunahan, hindi naman maka-duty kung wala negative RT-PCR test result. Sa Bacolod, pulis gidetain matapos ginreklamo nga nagpalupok sang armas. Sa Kabangkalan City, mga tulaan sang amay nga missing sa sulod sang 6 ka bulan, nasapuan ang nagtudlo iyaman nga anak. Kag sa Good Vibes, teenager nga nagakalumos, ginsalbar sa mga pulis sa Sagay. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, kaso sang taga-hinigaran nga nadakpan nagpeke sang iyang RT-PCR test result ang ginatugyan na sang Emergency Operations Center sa City Legal Office. Isa pa ka taga-hinigaran nga magabiyahe kung tani pa Iloilo ang nadakpan sang katapos sa monitoring team sang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office nga naggamit sang peke nga RT-PCR test result para makasakay sa Roro sa Bredco Port. Suno kay Dr. Edwin Miraflor Jr., ila na gintugyan sa City Health Office ang insidente. Agud mapasakaan sang kaso ang amo nga persona. Gindugang ni Miraflor nga humalin sang ginpatuman ang no vaccine, no work policy kag ang pag-require sang negative RT-PCR test sa mga empleyado. Ang katapos ng EOC ang may madamo na sang nadakpan nga nagapeke sang resulta sang RT-PCR test pati mga bakuna cards nga gina-issue sang syudad. Ang EOC ang maid-id nga nagausisa sa mga QR code nga yara sa mga vax cards kag RT-PCR results gani mahapos nila nga ma-verify bangod tanan man nga nakapabakuna kag nagakuha sang RT-PCR test result ang encoded na sa ilang database. All nga man na intercepta nga mga fake vaccination cards are forwarded to the City Legal Office for proper action. And actually, dito man sa MMDA ito nga resolution to, penalize man to ang mga peke sang vaccination cards, certificates. May amount na kabutan. May mga penalty to nakabutan dito para mahimo ta as guide for the crafting of the ordinance regarding that matter. Sa number 9, sunod sa Bacolod nagapabilin nga wala nagabaton sa mga returning overseas Filipinos kag OFW gikan sa mga red countries kung mga ginakabig may mga madamo nga kaso sa COVID-19. May 6 ka mga pungsod nga nalakip diri ang Eswatini, Lesotho, Malawi, Mozambique, Namibia kag Spain ang nalakip sa mga red list country o kung mga pungsod nga may mataas nga COVID-19 cases tugaman sang Omicron variant. Gani ginadumilian sa gihapon sang syudad sa Bacolod ang pagbaton sa mga travelers na lakip diri ang mga returning overseas Filipino kag OFW nga magikan sa among mga lugar. Ini magluwas na lamang kung government-initiated repatriation. Nakasaad man sa resolution sang Interagency Task Force ang pagdumili sa mga turista halin sa red countries sa nigsa-update risk classification sumugod sa Enero 1 tubtub 15. Sunod sa kay Councilor Israel Salanga, ang pamuno sang Action Team on ROF kag OFW, maidid nila nga ginabantayan ang mga nagainabot ng mga pasahero nga halin sa luwas sa Bacolod Silay Airport kag sa mga puerto nga nasakpan sang syudad. Iniilabi na nga may nauna na nga kaso sa Omicron variant sa Bacolod City. Even now, ay tagabaton unless government facilitated siya nga repatriation. So, kung red country ka, ay tagabaton yung nagabaton diri. Ang green and yellow country, nagabaton kita provided ma-observe sila sa quarantine facility ang gina-set ni National IATF. Kita naman niya sa Bacolod City, ang atro ongoing, ang pag-accommodate, ang pagsugat, ang pag-briefing, ang pag-screen sa aton yung mga arriving OFWs na naroon. Sa number 8,
Wala na sang may nagapabilin sa mga quarantine facilities ang probinsya. Isa naman lang ang yara karon sa COVID-designated hospital sa Cadiz City. Pero padayon ang pagbantay sa probinsya, karon nga may record na ang sang Omicron variant sa pungsod. Manubo man ang kaso karon sa COVID-19 sa Negros Occidental, sino kay Provincial Administrator Fernando Diaz, magapabilin sa isa-ila nga mga tagsa ka-assignment ang mga staff, ilabi na nga ginamonitor ang masunod nga duha ka semana. Tugaman sang paghalog sang restrictions kag nag-holiday pa, ginapatuman ang monitoring sa mga kaso. As of January 3, sa report sa Provincial Incident Management Team, 177 ang active COVID-19 cases sa Negros Occidental. Samtang padayon ang kampanya sa probinsya sa bakuna. As of January 2, may 13 ka mga banwag kag syudad nga may masobra pa sa 25,000 sa ilang target population ang dapat nga mabakunahan. Sa December 18 naman nga report sa probinsya, masobra sa 714,000 ang dapat nga mabakunahan sang bisan isa lang ka dose. Positibo naman si Diaz nga malambot ang target nga herd immunity sa bulan sang Pebrero. Let's see, 2 weeks, no? Let's observe ano ang trend, and I hope and I pray for the best lang na hindi lang ta balik naman sa epidemic wave, no? But again, ang ambal naman sa doctors though hindi man fatal ang Omicron, do trangkaso in some experiences abroad, do ang hilanat by hours gakadula. Sa number 7, lima ka mga ospital sa probinsya nag-angkon man sa structural damage bangod sa bagyo nga udet. Padayon sa karon ng assessment kag ang sipalay nga ospital amo ang natam-an. Sunod sa kay Provincial Administrator Fernando Diaz, magapadulong sa ospital sa sipalay ang adjusters ng Government Service Insurance System para sa assessment sang halit sa ospital. May structural damage man sa ospital sa hinubaan. Pero sunod sa kay Diaz, daan naman gid ang among edipisyo. Ang ospital si Mamaylan, may kahalitan man. Wala labot sini, nagagamit ang ospital karon sang generator set bangod sang hindi estable nga supply sa kuryente sa lugar nga nagabutang sa alang-alang o kun makaguba sa mga hospital equipment. Sa Valladolid District Hospital kag Teresita Lopez Sarandoni Provincial Hospital sa Silay, may mga structural damage man. Pero padayon ang operation sang mga natungdan nga ospital sunod sa kay Diaz. Ginbaha man ang ospital sa Kabangkalan pero ini ang natinluan na gikan sa tubig baha. Padayon pa ang pag-abot sa mga report bahin sa kahalitan sa Bagyo Odette, karakay pantiri ang halit sa roofing sa grandstand sa Paglam Sports Complex. Sunod sa kay Diaz, naghingyo na sila sang gilayon nga pag-demolish sa mga bahin nga tuman nagkalagguba. All these things daw gina-atipan naton. Reports are still coming in. For example, ang gina-check na to ang conditions ang Paglaom complex, no, ang grandstand. I already requested the engineering department to conduct immediate operations on demolition kay do lain na gid ang situation. Sa number 6, mga tulan sang isa ka amay nga 6 ka bulan nga na-missing ang nasapwan. Mismo ang iya kaugalingon nga bata ang nagtudlo kundiin siya ginlubong. Nasapwan sang kahapon ang mga tulan sang 50 anyos nga si Leonardo Benigay nga nalubong sa Purok Badyang, Barangay Kamingawan sa Kabangkalan City. Sa investigasyon sang Kabangkalan PNP, 6 ka bulan na nga na-missing si Benigay kag ginako man sang iya anak nga si Miguel ang pagpatay sa amay sa nagligad nga tuig. Sunod sa pulis, iya ginlampusan sang martilyo ang ulo sang iya amay matapos sila nga ginpasibangdan sang iya utod nga nagkuha sang kwarta sini. Ilaman ini nga ginlubong sa bakante nga lote o pudang iya utod suno sa pulis. Matapos ang pag-ako, ginabulong karon sa ospital ang suspect matapos magtinguha nga maghikog pinaagi sa pag-inom sang hilo. Sa number 5, sa Bacolod City, isa ka pulis ang arestado matapos magpalupok sa iyang service firearm.
Detained karon sa Police Station 7 si Patrolman Jeric Panganiban matapos magpalupok sa iyang service firearm kay nasang kaagahon sa dalan sa atubang sang St. Vincent Village na Barangay Alihis sa Bacolod City. Si Panganiban ang na-assign sa Police Station 9 ang ginreklamo matapos iya gilagas ang pamilya sakay sa auto kag nagpalupok sang iyang armas. Sunod sa kay Captain Elmer Bonilla, commander sa Police Station 7, ginsita sang tagreklamo si Panganiban bangod yara ini sa tunga sang dalan kag nagatulod sang iyang abiriya nga motor. Gilagas sunod sa kay Bonilla ni Panganiban ang auto kag nagpalupok sang pusil. Nag-aregluhan naman sunod sa kay Bonilla ang pulis kag ang tagreklamo pero sa gihapon siya ang pag-imbestigahan sang PNP may angon sa indiscriminate firing gamit ang iyang service firearm. Sa number 4, nagsaka sa masobra 5 ka pesos ang kada kilo sang manok sa merkado. Masobra naman sa 1.50 ang ginsaka sang presyo sang baboy sa kada kilo. Base sa January 3 nga monitoring sa Provincial Veterinary Office, 186.88 ang average nga presyo sang manok kag 233.07 naman ang sa baboy. Sa report ni Dr. Renanta Dicena, ang Provincial Veterinarian, ang syudad sa San Carlos ang na-monitor nga may pinakadako nga saka sa broiler. 250 pesos ang kilo sang broiler sa syudad. Bahin naman sa presyo sang baboy, ang syudad sa gihapon sa San Carlos kag Banwa sang Kawayan ang may pinakamataas nga presyo, 270 pesos ang kilo. Paathag ni Dicena, ang saka sa presyo tugas ang holiday season, kasubong man sa shortage sang manok bangod sang pag-igo sang bagyo. Balantayan kung tayuyo ng pagsaka sang presyo sang manok. Suno kay Dicena, naglubo naman ang demand kay natapos na ang holidays. Pero ang pila ka mga inputs kasubong sang feeds kag mga bulong ang ginapaabot magasaka. Bangod man sang pagsaka sang presyo sang krudo, lakip man ang epekto sang kahalitan sang bagyo. Samtang padayo naman ang pagsupply sang probinsya sang baboy sa Luzon. Information kami from the feed companies and the drug companies nga January may increase sila 20% no sang cost sang drugs kag sang feeds. So nagsaka pag ang crudo may more than 2 pesos. So ang ginagamit nila nga nga sa generator kag sa transport will affect sang sang ilang operation. So ang brownout sa southern area sang Negros ma-affect man sa presyo sa production. So ginapatong na sang mga producer. Sa number 3, pati ang Manukan Country nagabatsag na karon sa kakulang nga supply sang manok. May mga napilitan magpasaka sang presyo. Yaring report. Pagkatapos ng holiday season, nagadagsa sa gihapon ang mga tao sa Manukan Country sa Bacolod. Kumalin pa sa kagabi, wala sila sa power supply pero nagadagsa sa gihapon ang tao. Pero ang supply sa manok, limitado lang. Si Annalyn Bologna, nagapangita sang iban pagig nga makuhaan nga supplier. Hindi ko mahatag sang iya supplier ang 50 ka dressed chicken sa kada adlaw. Sa iya original good supplier, ginakuha niya ang manok sa tag 185 pesos ang kilo. Sa iba naman, ginakuha niya ini sa tag 200 pesos kada kilo. Bisan mahal, ginabatuan niya na lang sang sa wala siya sang mainog baligya. Yung iba niya 200, gano'n na lang dito niya. Katulad na lang? At least may yara ka nga, nga i-supply mo sa inyong baligan. Kasi nga wala. Si Daday Joyce Rodrigazo naman, native chicken o kung bisaya nga inasal nga manok ang ginabaligya. Pati siya, nagabatsyag man sa kaiwat sang supply, bisan pati sa bisaya nga manok. 200 ka manok ang iyang in-order sa kada semana pero ang masarangan sang iya supplier, isa lang kagatos. Halin sa 250 pesos kada isa, subong naghahamboy na ini sa 300 tubtub 350 pesos. Bangod kulang, 45 days na lang ang manok ang iyang ginakuha pero yaraman ini sa 200 pesos kada kilo. Ganigikan sa 120 pesos, napilitan siya nga pasakaan ang bilisin ni sa 130 pesos ang isa. Magluwas sa manok, mahal man ang kalamunding kag luya ang ginagamit sa pag-marinate. Nagsaka ako, sir, sa Bisaya. 130. Pero sa una, pesos. 120. Wala, sir, kay sa panakot nga na tawa, wala kalamunding, pila na. Pila nga daan, subong kilo. Sa Mahal man kalamunding? Sa una, 35 lang, subong 60. Problema. O ang luya, sa una, pila lang 35 man, subong 60 ang kilo.
Naglabot sa 1.3 milyones pesos ka mga broiler nga manok sa Negros Occidental ang napatay bangod sa bagyo nga Odette. Ginsilig na nga daan sa Provincial Veterinary Office nga sa una nga semana sang Enero mabatsagan ang kakulang sa supply sang manok. Sa number 2, no jab, no job policy ang hugot na ngay patuman sang Negros Occidental PNP sumugod subong nga semana. Ginpahayag ni Negros Occidental Police Provincial Office spokesperson Lieutenant Abigail Donasco nga sumugod sa Huwebes ipatuman na sang PNP ang no jab, no job policy sa mga pulis nga wala pa mabakunahan. Gani suno kay Donasco ang mga pulis sa probinsya nga wala pa mabakunahan ang kinahanglan magpasa sang negative RT-PCR test results sa kada duha ka semana. Ilaman ini kaugalingon nga gasto suno kay Donasco. Sa karon, 22 na lang ka pulis ang nokpo ang wala mabakunahan kag kalabanan sa ila ang may comorbidities. Suno kay Donasco. Ang no jab, no job policy ang ginmando sang PNP chief agud magtulod sa kapulisan nga magpabakuna. Wala naman karon sang active cases sang COVID-19 ang nokpo. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Pamuno sa Bacolod City Health Office magarekomenda nga hindi pagtugutan nga makagwa sa ilang mga puluyan ang mga wala pa mabakunahan magluwas na lamang kung kinahanglan gid. Ini kasunod sa pinakaunang nga kaso sa Omicron variant sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. Nakasugtan sa mga alkalde sa Metro Manila ang pagtukod sang pagsulundan nga nagadumili sa mga unvaccinated individuals nga makagwa sa ila puluyan, magluwas lang kung importante bangod sa nagasaka nga COVID-19 cases. Gani ginahayluman sang national government paagi sa National Interagency Task Force nga maghimo man sang kasubong nga tikang ang mga local government unit sa pungsod agod nga mapabaskog ang mga tikang batok sa mas makalalaton nga COVID-19 variant kasubong sang Omicron. Suno kay Bacolod City Health Officer in Charge, Dr. Edwin Miraflor, pabor siya nga iniman ang mapatuman sa Bacolod agod mas mapangapinan ang pumuluyo batok sa virus, ilabi na ang mga wala pa nakapabakuna. So it's not a form of discrimination, it's a type of protection that is given to them. Except for ng basic and essentials, mangyapon, food, medicine, and other necessities. 95% na sa masobra 420,000 ka mga individual nga target nga mabakunahan sang syudad ang fully vaccinated. Gani luyag man ni Dr. Miraflor nga maindurso sa konseho ang paghatag sang restrictions sa mga nabilin nga wala pa makapabakuna. Kati variants of concern delikado sa mga unvaccinated population. So we are encouraging everyone to undergo vaccination and kung na-complete na booster doses naman. So based on studies kag mga results man sa effects ng vaccination, nakaga-protect agad ang vaccination. So I would endorse the same action. Suno kay Miraflor, kagabi nagwa ng resulta sa repeat swab test sa 38 anyos nga ROF nga cruise ship nga nagpositibo sa Omicron variant. Positibo siya sa virus pero hindi na mo sina makalalaton. Nagnegatibo naman sa COVID-19 ang iyang misis nga nagpabilin sa hotel isolation. Fully vaccinated ng 38 anyos nga ROF pero ginakinahanglan pa niya nga magpaidalom sa dugang 7 days quarantine. Damlag pa nagnegatibo na siya sa virus amukon nga nakabiyahe pa siya pa Bacolod. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa good vibes sa Sagay City, mga pulis nagluwas sa isa ka teenager nga nagakalumos. Ang ini nga mga litrato sa Sagay City PNP nagapakita sang lugar kung sa diin natabo ang pagluwas sa kabuhi sang isa ka teenager. New Year's Day samtang nagapatrolya ang mga pulis sa baybayon sa Barangay Old Sagay nga Sunday Patrolman Reden Villarin, Patrolman Arnel Soldano kag Patrolman Duchesne Clamiano may hinali na lang nga nagpangayo sang tabang bangod may persona nga nagakalumos. Wala sang pangduha-duha nga nagresponde ang natungdan nga mga pulis. Ilan na rescue gikan sa pagkalumos sa madalom na nga bahin sang baybay ang teenager. Sa post sang Nokpo Sagay City Police Station, gindayaw sa mga netizens ang maayong nga binuhatan sang mga pulis para masalbar ang teenager.
Do isa siya Barb ka example sang being at the right place at the right time. Timing lang sa pag-abot nila may nagapangit isang tabang mo na rescue nila. Wala sila nagpangduha-duhang. Kag importante, gid may no skill sa swimming. Oo, no? Kaya Dapat kung nga siguro- ngayo, kabitabang, sa hindi pa mag... Sa bagay, ang instinct mo to help, ara, ganun. Kaaga pa ito mga balita sa Negros Subunga Adlaw. Kay man sa panahon karon importante, may ihibalo ka sa nagikatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.